Nagdangat naman sa pulo ka rebuttals ang ginplastara sang Ilonggo human rights lawyer nga si Attorney Gilbert Andres sa iyang pag-deliver sang closing statement sang common legal representatives sang drug war victims. Isa sa iya ginhatagan sang igtalupangod amo ang ginpahayag ni Attorney Nicholas Kaufman nga wala gintolerar sang Duterte administration ang nagapamatay nga mga pulis. Suno kay Andres, hindi ini matuod. Gintadlong niya sa atubang sa mga judges nga wala ginkasuhan sang Duterte administration ang mga pulis nga involved sa 3,967 ka mga drug war killings nga amo ang ginlista sang gobyerno. Sa sini nga mga kaso suno sa iya, 302 lang ang ginimbestigaran sang administrasyon. Ginpahayag man ni Andres nga wala man sang moto proprio investigation sa mga kamatayon nga nagluntad kadungan sang police operations apisar pa nga mandato ini kuntani sang Philippine National Police. Ginsugid man sini sa atubang sa mga judges nga santo sa Korte Suprema nakitaan nga ang kamatayon sang 3,967 ka drug war personalities ang nagaindikar sang state policy sang extrajudicial killings sa idalom sang Duterte administration. Your Honors, despite the at least 3,967 deaths under anti-drug operations, there was no proprio mutuo investigations for all of these deaths. The defense asserted that purportedly the Duterte's administration is, and I quote, intolerant for rotten apple police officers, end of quote. This is not true, Your Honors. Mr. Duterte's administration has not criminally prosecuted the police officers responsible for the government-recognized deaths of at least 3,967 drug personalities who died in anti-drug operations from July 1, 2016 to November 27, 2017. Nabatian si Attorney Gilbert Andres sa iya katapusan nga statement. Ginpanawagan ni Andres sa judges nga tugutan nga ipasaka sa trial ang kaso. Pahayag sini tubtob subong ang mga biktima sang drug war. Nagakabuhi gihapon sa landong sang fake news kahadlok kag pagpamahog halin sa supporters ni Duterte ukon ang una man nila ginatawag nga Duterte clones kag mini Duterte. Your Honor, the victims want these charges to be confirmed because they want to be reintegrated to their communities, because they are still in the shadows of fake news, of fear and of threats from Mr. Duterte's supporters. Hence, it's important, Your Honor, that all of these charges be confirmed against Mr. Duterte so that the victims of these crimes will be taken out of the shadow of darkness into the light of truth and justice. Because in the end, Your Honors, the victims, they're also created in the image of God, and they also believe that the God of the universe is the God of justice.